Top story of the day, nasapuan nga wala na sang kabuhisan ay Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral sa pil-as sa Cannon Road sa Tuba, Benguet. Ginkompirma ini sang kapulisan sa Benguet matapos ang insidente sang nagligad nga daw. Base sa inisal nga investigasyon ng otoridad, padulong si Cabral sa La Union na pang pag-abot sa Maramal, Camp 5. Nagpabili ni pasado alas 3 ang hapon. Kahapon kang naghamal si driver nga ibilin lang siya sa area. Ginbalikan ni isang driver pasado alas 5 sang hapon kag wala na niya makitaan ang anay DPWH official. Dugang pa sa investigasyon, pag-abot sa alas 7 sang gabi, nagpabulig na ang driver sinisa kapulisan kag didto nakitaan nga wala na sang kabuhi si Cabral sa idalom sang pil-as nga ginabanta nagataas ang 30 metros. Para yun pang ginaimbestigahan sang mga pulis sa mga hitabo apang subong sunod sa otoridad. Wala pa sang foul play nga na-establisar. Ginakabig pa sa mga pulis nga pagkahulog ang among nga insidente nga nagresulta sa iyang kamatayon. Nagmando naman ang ombudsman sa otoridad sa Benguet nga himuson kag ipreserba ang cellphone ni Cabral kag iban pang gadgets kag dapat nga i-turn over sa mga investigador sa husto nga tion. Matandaan nga nalakip si Cabral sa ginrekomendar sang Independent Commission for Infrastructure kung ICI nga makasuhan bangod sa pagkaulamid sini sa mga anomalya sa flood control.